Nagtimbok sa 2,887,767 ang tourist arrivals ng 2022, halin sa 1,167,453 siyang 2021. Sa nasambit nga datos, sa tinalagdan nga tuig, mayara sang 1,759,592 sa Aklan, 30,025 sa Antique, 68,168 sa Capiz, 88,852 sa Guimaras, 131,310 sa Iloilo, 117,766 sa Negros Occidental, 547,483 sa Bacolod City, kag 144,571 sa Iloilo City. Sa nasambit nga datos, 61% ang halin sa Aklan, 19% sa Bacolod City, 5% sa Iloilo City, 5% sa Iloilo Province, 4% sa Negros Occidental, 3% sa Guimaras, 2% sa Capiz, kag 1% sa Antique. May pila naman ka programa nga ginadihon ang ahensya, lakip na driya ang pagmapping sa mga diving site sa rehiyon. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.